ano ini man kag ang sistema bla sino ano paano mabalaan sini san o masab kay may submission mo nga kinahanglan kung interesado ka ang deadline makasubmit ka na sini nga petsa. Joining us over the phone is the spokesperson of Mayor Albi Benitez. We have the Singkang Airport, punong barangay attorney Sisa Distrito. Attorney, how are you? May agagid. Mayong aga gidra sa imo action art, mayong aga sa imo tagpalamati. Kumpurme ka man sa kambal kung ang iban nga mga political analyst pag kalot sang bagol nila nga puti utok na sir. Na mo alam subong sa Pilihan mo sa sadya. Ano sa tutuod lang. Hindi lang sa kapihan. Oo. Sa tangan, nakat ka, masugatan ka. Di ano na? No, grabe no? Isang mga tao mamangkot sa imo action art. Dito everybody, tituod nga mo na ni, amo ng glasada. So silingan tanan nag-specular, which I think makes this election very exciting action art. Sir, dire ko mas exciting pero pwede mo ma-clarify kay actually primero abi kuya gani silang ko hindi lang ni guro ang duha ka available nga slot for councilor ang talakayon sa sining convention galing kay even Mayor Albi why pa man naka-declare man kung anong iya desisyon from the 5 options nga ginapilian niya, no? Pero ano ining sistema kag bali councilor lang gid sir ang i-convention nga posisyon, no? That is correct, action art. We have already made a decision nga ang tatlo ka top position sa congressman, mayor, ug vice mayor is for Mayor Albi to take and siya ang magdesisyon. Amo nang hambal namon sa partido nga siya ang mapili sa babaw nga position and we will give him time to think more about it. Kaya ang hambal niya siling niya when I make decisions it will be for the best of Bacolod, whether mapadalagan sa re-election niya bilang mayor, whether magpadalagan siya bilang congressman kag mag-switch siya kay Congressman Greg, whether magpadalagan sa senador or magbatod sa cabinet position. Siling namon sa iya, it is for you to decide and for us to support whatever decision you will take. And sa ina, kung sinong iya pagkapilion bilang magpadalagan sa tatlo ka posisyon is also para sa iya. Pero ang sa mga konsehalis action art, abo to ang desisyonan, no? Tungod kay duwa ang bakante. Now, before kita magkadto sa bakante, yes, ang magdadala sa partido amo ang 8 ka incumbent na konsehalis sang Team Asenso, no? 8. So may 4 nga sa Grupo Progreso. Sa 4, 2 ang re-electionist, 2 ang tawag sininang bakante or last termer na. So there will be 2 vacancies. And according to Mayor Albi, nag-signify na sa iya ang 2 ka incumbent GP councilors na mag-upod. So they will be entitled to automatic nga pag accommodation sa Team Asenso nga partido. So tungod sina action art, may ara kita sang pulo ka under the rule of equity of the incumbent, may pulo kita ka konsehal nga automatic na. So 12 ang slot sa syudad sa Bacolod, may 2 nga bakante. So ang 2 nga bakante, may ara sang gusto magpadalagan. So siling ni Mayor, I think this time let us start a practice diri sa syudad sa Bacolod nga ang aton mga lideres ang magapapili. So the entire 28,000 ng aton ng mga family leaders will be joining the convention. So may ara nag-signify ti sobrabi ng 2 action art. Yes, sir. Ni Mayor, it would be better nga mag-ano kita, mag-convention kita. So ang pag-intindi ko, gusto magpadalagan si Councilor Bart Orola, no? Si former Councilor Homer Baez, si former Councilor Dindo Ramos, I believe, nga gusto man magpadalagan. Si mga barangay kapitanes, no? Si Kapitan Yulo, I heard, si Kap Bibing, Noble, si Kap Lindy, no? There are several other punong barangays na gusto magpadalagan. So, si Kap Elmer Villanueva, si Kap Thierry Tigson, na gusto man. So, kasi namon, there is a system ng pag-asundon, may proseso. So, sa September 9, may create kita ka committee on nomination, sila ang magabaton sa sino man na gusto magpartisipar sa convention. Then, after that, mag-deadline sa September 9, ato ni-announce kung sino ang magpapili
kag magapartisipar sa convention. Mhm. Then convention will be held on September 15. Okay. May administer sang election committee sang Team Asenso, which will be held simultaneously sa 61 ka barangay sa Mhm. bilog nga Bacolod. And for that, kung sino ang top 2 Okay. ang makasulod sa partido sa ining lineup sang Team Asenso Action Art. Pero kundi family leaders ang mabuto, di ba? Yes. So ining mga mag-submit officially sa ngalan nila or official nga mag-submit sa ngalan nila sa sining nga mga family leaders nga pila to 28,000 sir. Amo nang akong incident. Pag-estimate. Now, tikinanglan 28,000. siguro ni ining mga kuan ni ano man natagan sa tsansa nga mag kampanya kay siling ko ba si perdiyon sila sa mga punong barangay nga lagko nga may mga lagko nga family leader sa barangay bla bla. That is why ang deadline is to September 9 and Okay. then ang conduct sang convention would be on September 15. September 15. So may time pa. May time pa man. May timpo man ang family leaders nga kilala ko ni kung sino da pero estimate mo sir may isa ka gatos ang mapapili? Wala Sa man. akong pagtanaw siguro it would be at least an average between 5 to 10. Jutay lang. Abi kuya gani kung dinosina ang may interes. Wala. Sa akong pagtanaw, amo man ang hambal ni Mayor, mga around 12. Sa ako niya naman pagtanaw, I think if they will know that there is a convention, somehow it will be reduced between 5 to 10. Diba si isa na lang nabilin na kay ikaw ya karon? I mean, sa ako naman we will be part of the official lineup tungod sa posisyon ni Councilor Simple. Oo, gali no. Kay si mamuti nga lang ko sinikuti si Councilor, isa na lang karon nabilin to kung ibutang si Attorney Distrito pagide. Hindi na. Kaya automatic ko. Tungod si Councilor Simple, hindi ka incumbent Councilor. Kung hindi siya magpadalagan, ako ang magabulos kung magatalo sa iyo. At matik na ya. Given na kay hindi man na nga siling matapos ang termino niya mo. So kung equity of incumbent nga kuan nga proseso, pwede kaya makasubstitute na ya. Amo na. Yes. Di That is correct. Sadya iglesia sinipalang convention ni hindi ayan magasto ini. Pero guro mayo ni dapat mayo ginang relasyon mo sa family leader, sir. Magasto siya. In fact, si Mayor will also be spending so much para sa ining convention. Kaya aside sang proseso nga pagaymuon, there would be something also for the family leaders. Pero wala pa ko kaibalo kung ano gid ang plano. But there is for everyone. Okay. Now, nakita ko sa press release nga may ara sang ang butuhay secret balloting, no? Bali ang election committee ma-prepare gid gali siyang daw binutuhay ni siya pero hindi niya siyempre automated kuan niya basahon no sa kada precinct yun da. Yes. Bali may ara kita election committee. So ang election committee amo ang ma-deploy sang mga personnel para nga kapitan ang madumala. In fact, there are several proposals last night nga taning mga kapitan hindi niya mag-intra. We will let our family leaders to decide. But again, hindi mo muna sa may mga ara ginaiya sa mga inklinasyon ng taga-isa. This is not a government-sanctioned election. This is a private organization's process. So I don't think may ara sang mga amo sila nga ma-impose mo bala ang imo nga takaran. So it would be left to the decision and discretion sang aton mga family leaders sang Team Asenso to decide kung anong ilaplan. Okay, maporti makasubo no makon mga kun ikaw na mas mayo ni kay at least mayara ka na chance nga kuan ka no mga panyakas family leaders mismo isang Team Asenso para magdaog ka na no pero kundi kaya magdaog sa convention pwede ka man lang yapon ka file na incumbent kuluyag mo hindi man ay makapugong di ba sir? Correct. Wala kung ikaw example wala ka pilian kag hinali gusto mo magpadalagan bilang konsehal but you will not be part of the Team Asenso lineup. Iya right nga magpapili no galing di amo na dira pa lang gani sa convention budlayan ka na mas mabudlayan ka but again this is a democratic country. Libre ang magpapili, wala sang hindi inayang i-sanction ka o whatever sang aton layi
kay private man iniyang lihok. Hindi man niya gobyerno nga unlike sa Amerika bala action art Okay. may ara kita sang ginatawag primary no antes ang tagsa-tagsa ka partido may ara sang primary para kung sinong opisyal nga mangin kandidato sang isa ka partido. Pero tapos during the general elections nag-away na ang tanan ng mga kandidato sa tagsa-tagsa ka partido, Republican kag Democrat. Democrats. Dili sa Pilipinas, wala pa yan sa ginatawag na convention. May ara lang sa isang filing of certificate of candidacy. So, iniyang convention na pagaywaton is a private activity sa Team Asenso para nga do ginahatag naton ang kahigayunan nga magpili sa kung sino nga mapilian bilang parte sang linyada sang Team Asenso para sa kamot sa mga pumuloy sa mga leaders natin. Correct. No kay ti Osto na kung ikaw may interest kag may plano magpapili sa convention na pirdi ka gani hindi naman aguro rason nga mambal ka pa nga ti kuana gindayaan ko abi mo ti desisyon niya sa grupo nyo di ba sir? That is correct. Kung base ako may diferensya kada imo ya kag ikaw mismo ya way kada pangilala kag nagauluagbay sa family leader niyo sino basulon mo abida? Kaya balo makita nga ato family leader amo na ang head sang taga-pamilya usually may influensya ginasa sa iya mga kabataan, sa iya bana, sa iya mga kauturan. Dako ang factor kung ikaw magadaog sa convention para man sa imo nga general nga election. Correct. No kay ti siyempre ina nga family leaders for sure gimbuto ya kagani sa ina pa lang sa convention sigurado mabulig gina sa imo anto di Team Asenso. That is correct. Iti dusi na gibulikan ka sa duwa lang dusi pa yan nga posisyon. Gani man. Pero ano ni siya man do may ara siya bi tipunon lang ni siya kag dason election committee lang guro mapalibog ano? Wala pa noon. May ara kita sa election committee nga gin-create, mga kapitanes man ang iban. Nagpili kami sa chairman and then they will choose the members. So somehow, sila na ang ma-deploy. Pero tagsa ka barangay, may ara sang personnel nga maman sang election. So hindi na iya mga kapitanes, kundi lain na sa mga tao. So sila na ang madumala sa eleksyon. So most likely it would be a secret balloting and then dira man ang isipon para sa tubangan sa tao kita nila nga ginaisip kag sakto. And then there will be a canvassing committee nga ang tanan nga results sa 61 barangay i-canvasson kag i-deklarar kung sino ang napilian nga duha ka bilog. So may ara ka mensahe sa mga family leaders inyo sa Team Asenso? Ang ako lang yung mensahe, simple man ang action art. No? Si Mayor gusto niya nga i-mobilize. Gusto niya i-empowered ang aton nga mga leaders nga they will be part even in the selection of the candidates. Kabahin sila sa pagpili, paghimo sang desisyon. That is how each and every family leaders is important in Team Asenso. So sa inyong pagpili, in September 15, sang aton duha ka bilog nga magtalos nga konsehal sa bakante nga pwesto ara sa ila mga kamot magpili sila sang nakita nila nga makabulig sa partido kag makabulig man sa ila mga barangay. Sige, so good luck no ula to mo ni sir kag bantayan ta niya ini nga update ti kumusta to yang sa barangay 7 do okay ka naman stulo nakasabat ka naman Ara na dang akong sabat. Ano kay mo yan, mangutang kay mo yan, mangita ka din sa tulong mo. Bali, thank you mo lang yung utang. Amo na damo-damo na lipay, action. Nakita na, pwede gali, no? Basta mga pala utang, pwede mo masukot, no? Hindi, pala singuna. Kung gagmay lang utang mo, sir, ang naibalawaan ko sila, singuna, sang saga program, baka may action legal ni Attorney Sunny Pichiri, di sa action. Ang ginambal sinap may ara na nga do form na lang nga magnukot kabla ikuanan mo na sa Hall of Justice so di ba? Small claims na isang tawag ya galing gamay tikon milyon galing nga lain that is another thing. Yes, collection naman na for sum of money. Kung hindi obra nila ginutang na sila wala nila ginbayaran sa malawig nga tuig ginpabalik-balik nila ang tigulang sa pagpanukot gamitan pa nila sang chiki sang barangay.
No, Mhm. gamit ginimo nila personal nga propiedad. And then here comes kay ginlaga sila, marason lang sila politically motivated. Ano politically motivated kay sala mo na iya kapila ka tagaan tsansa. Tapos yan nga sukton ka, makakig ka. Aha. Di ba? Wala iya rason. Kay kumo kuno wala sila nagbulig sa akon, amo na nga ako ang nagpadihot. Number one, abogado ko. Number two, hindi ako yung abogado dira sa inang kaso, no? Pero sila ko sa ila doon turi kay sa dason nga kaso ako na maabogado kontra sa inyo. Abi na guro lain na sila kung masiling sa mo ikaw imo yang mabugado ka gina pwede lang man na mestoryan galing kiti amo na ning tabo eh. Natutod lang action art, klaruhon ko lang, no? Oo. Kadamo. In fact, nagsugatanay kami kagabi ni Cap Herse Subiate. Ang hambal ni Cap Herse sa akon, sila niya nang wala tayo awaya. Uway tayo awaya. Yan, nang sila ko sa inyo, unang pati lang ko sa imo nga, isetol, kapila mo na ko hambalan. Kung ginambalan ta na kamo, isetol nyo na. Because, action art, naghahambal man ko lang ng hindi ko amo na galing rason nga hindi ako na nag-abogado action art kay ginadelay ako nang abogado ni Chris Torres sa iba niya nga kaso no personal lawyer ya ko pero sa ina nga bagay di ba bungol-bungulan ko na mo doon medyo naglain ng bote sa akon kay wala ko balagin pa kay tungod ganaw na huya man tabala sa ila until such time that nagngita na siya sang lain nga abogado kag nagsiling nga nagpasaka pero anti sa pasaka several demands have been made. Several attempts have been made. Di wala bayad. Hindi mo na pwede. Itiway ka na. Andan niya naman lang yung itiway ang utang nila ni Bernabe. Kung ano ka action art, sila nga politically motivated. Number one, bisan wala, ginako yan nga wala ko nila ginsuportahan last election. Although sila sa kasawa yan, siya lang tuya, ako yan, nagbulig ko yan sa imo yan. Kasi ko I don't care. Last election, daw ko dahil sa barangay 7. Ako abansi ko. So that's number one. Number two, sa rin ko ng action art. Pati ako gani mismo, nautangan man ko na nila sa una, sus Mariusip. Ginpaubahan na ko na sila sa silage ang office na mo, nahuya ako kay Atty. Lapuri, kay Atty. Lobrido. Ay, way ginag-abot ang amon silage, 5 lang ko niya 25 mil. Pag-abot ko sila sa mga kapitanes, kagabi, maumay. Nang doon nakabalos, makabibat, damo-damo, kapitan na utangan nila. So that is why sa unang kapala utang na gidabla kag ila, mangita lang sila rason sang ila yang sala. Ang punto na naton, itiway nyo lang yang sang tigulang. You know, that is a hard-earned money. Utangan nyo sila suno sa batian ko 340,000 ang ila utang, no? Sobra plus ng mga interest na gano, itiway mo lang ya. Do kadako naman ang utang ila balayan. Gani man. Nasunya ko na kumawadan sa imo na ko yung mautang para ka daw ay na problema. Attorney, mag-issue chikis ang barangay. Isa pa na gali, no? Ang chikis ang barangay, hindi mo yung gali pwede gamiton na sa imo personal, di ba? Of course, may ara na sa accounting and auditing rules na nagadumada partidra. Okay. Not allowed ya. Makuyak mo sa Yusuf. Illegal ginaya. Sige. That is why at pagkatuangon, amo na ang ilang administrative penalty, which is a suspension for 3 months. And may ara pa sila sa criminal case nga falsification. Sus. Bakon mo lang na. Anyway. Amo na ang desisyon sa ombudsman. Attorney, salamat ki sa time mo. Balikan ka namon guro sa September 9 na kung tapos ng deadline submission sino mga nag-interesado. No problem, Action Art. No salamat problem. Attorney. Mayong aga. May ngaga. Action Hotline. Sadya ni Pro.